Mayong hapon sa inyo mga palangga naton nga mga tagpalamati malipayon nga Sabado para sa tanan. Ilabi na diri sa Dakban sang Bacolod nga nagaselebrar sang Mascara Festival. Ha? Ayton man pagpangamusta sa iton mga palangga nga mga tagpalamati sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental sa bugos gid nga Isla sang Negros, ilabi na dira sa central nga bahin. Sa tabuk dagat of course sa Isla sang Panay sapat man ka mga probinsya sa Isla sang Guimaras, kag syempre dira man sa Masbate kag Palawan, sa Masbate concern naton dira is ang bahin sang Milagros, no? May ara sila dira gina-experience nga red tide. So make sure lang ang inyo mga makuha sa dagat, especially mga pakinhason, mga shellfish, di ba? Kag ang mga ang hipon ang gagmay na bala alamang, di ba? Hipon, yes. Na kinanglan halong-halong basta matinluan lang sang maayo, maludo sang maayo, nothing to worry. No? Kag syempre sa iton man mga kauturan nga nagaupod sa ila mga lilisuan sang mga radyo 684 kilohertz kita nagaupdenay kag magaupdenay tugtugtak na stress diriya sa This Is My Life inyo kubus nga lagad si Tita Wilma. Kag magluwas man sina Tita We sa mga naka-online man dira, no? Sa mga naka-online via Facebook page sang Action Radio Bacolod, paki-like kag paki-share sang This Is My Life. May chat room kita dira para sa inyo mga greetings kag inyo man mga reactions, inyo man mga panugdaon. Feel free iya sa pag-type dira sang inyo sini nga mga mensahe. Hindi lang kay Tita Wilma kundi sa inyo man mga palangga nga tuyo sa mga malayo nga lugar. Kag magluwas sina hindi lang This Is My Life, no? Tanan nga mga public affairs program sa Action Radio Bacolod, paki-like at paki-share. Kag aton man mga matahom nga mga drama nga ginapamatian humalin sa aga tugtog maghapon ang mga balita nga inyo man makitaan kag mabasahan dira sa amon sa Facebook page, mga news flash, breaking news, developing stories, mga nagakatabo sa aton palibot, of course sa bugos nga Pilipinas kag dalag ko nga mga hitabo sa bugos nga kalibutan. Pero ada man YouTube, mag-update namin ta sa YouTube via Action Radio Bacolod Live. Kaya kung okay pagid, pwede man ka mo makabisita sa website ng Action Radio Bacolod. Log in lang sa www.actionradiobacolod.com.ph. May transistor radio dara. Pwede nyo na maklik. Mabatian kag maupdanay man gihapon kita dira. And then may ara man no mga balita nga mga tipon 24 hours a day inyo dira man mabasahan. Gani relax lang. Kag sa mga mensahe sa eton mga palangga ngara lang sa ila mga radio, especially eton mga young ones. Aton text hotline para sa inyo mga mensahe 0963-757-0874. Again 0963-757-0874. Kag since nga Sabado subong nga adlaw, antes ko man i-mentionar kung anong igadulong ko sa inyo nga mga informasyon sa sininga hapon. Basta Sabado nga adlaw, ano gani si Tita Wilma, wala kita nagabasa problema or sulat halin man sa inyo mga palangga naton nga mga tagpalamati, kundi nagapangita kita sa mga topiko nga bisan paano makatag sa inyo informasyon. Makabulig man sa aton panimalay, sa aton ikaayong lawas, sa aton man mga informasyon dugang sa aton mga ihibalo. Di bala? Ay mga anak. Kag syempre, since nga Mascara Festival diri sa Bacolod, yapa-yapa yung term gamit mo tawe ba? Hindi excited gid yung mga kabataan. Excited ang mga kabataan sa pagpadulong sa Dalan Lacson sa sa Upper East sa Mega World dito sa bahin sa New Government Center kag syempre sa Bacolod City Public Plaza kag paabuton man naton sa may Paglaom Sports Complex, ang aton sa mga motorista or let's say ang aton sa mga drivers nga nagaugtas ang traffic amo na siling bala sa mga ginadulo nga mga balita kag mga updates ng Action Radio Bacolod, hindi lamang sa mga radio ninyo kundi pati na sa online paagi sa amon sa Facebook page ara dira mga nakapost iya kundiin kamo pwede mag-agi nga hindi kamo maapektuhan tuman sang mga
trapiko nga sobra-sobra kid na. Pero okay lang na siya, Tita Wilma, iban ga enjoy, way na lang gagasakay, galakat na lang, no? Ilabi na sa bahin sang Dalan Lacson. Yes, bo perti kuno kasadya kagabi sa Dalan sang Lacson. Kay lain damo lights mo basta gani may mga colorful lights kag nagainigpat-igpat lang pagkatapos may ara pa sounds, may mga concerts iya sa mga sa mga stage, pilang put up nga stage iya sa Dalan Lagson. I think apat, no? Apat ka dalag ko nga mga stage. Kag amo inang ginakalingawan, kag dayo sang aton sini mga kauturan. Yet so far, reaction nila, doon nag-enjoy man sila. Na? Kahit bisan din ka lang maliso, bisan din ka lang maliso, may pagkaon, may lamesa, may mga kanope, na? Diin ka lang maliso, may magkalingaw sa imo mga mata, ba? May mga nagahinugyaw, nga nagaupod man sa sound, sa music, nga ila mabatian, kag nagasaot-saot man sa tunga. Ay ila binag-aton sa ni mga young ones, not necessarily mga young ones naton kay wala makita lang dito iya ilisipon kalabanan gidaton sa ni mga millennials, ang mga soltero, dalaga, teenagers, bisan kabataan. Yes, amo man sa NGC kag sa Upper East sa Bacolod City Public Plaza. Pero ang nami kay wala gin ulan ba o maayo man si ubet, no? Na maayo lang kay wala gin ulan. So pasalamat man na iton mga kauturan nga may gamay man nga negosyo, gamay nga negosyo. May mga negosyo nga ara iya sa higad sang dalan nga nagbayad or na mabayad pa sang ila sinirenta sa mga kanopi nga ila sinigin na pang okupar. So enjoy sila. So bantayan pag naton ang development sina hasta buwas. Kay tikon lang taon naton ang dalagan sang aton panahon. Nami kay ang tanan nga mga tropical cyclone wind signal kakas na sang pag-asa sinigid lamang nga aga, kay si tropical depression ubet nagahulag na panakatundan pakadto iya sa West Philippine Sea. Ang hambal naman sang pag-asa sa ila sa ni weather bulletin kay ina alas 11 nga magabubo man ang mabaskog nga ulan dulot ni ubet sa bisan diin man nga bahin sang pungsod. Pero kung lang taon neton sa gwa kag tanglaon ang kahanginan, do manayanaya man, pero mas maayo kung amo lang sina nga hindi lang pala mag-ulan kay kung magpanglakaton ang aton mga kauturan sa dalanon, hindi tama kainit, di bala? Tihambal pagid sang pag-asa na forecast niya si ubet nga magapadayon siya sa iya sinihulag sa pag-usoy panakatundan within 12 hours. But silingon humalin kaina alas 11 within 12 hours kag pakadulong ini siya sa magwa na siya sa itong sinipar sa Philippine Area of Responsibility. Sini nga hapon na nagapanglubaybay na siya kay nagababaybay na ya sa Pilipinas kay ato na siya sa bahin sang West Philippine Sea. Tido ka nami sina pamatian para sa iton mga palangga nga mga tagpalamati, right? No, nami na ya pamatian, Tita Wilma, kay maka-enjoy para sa electric mascara karon sa gabi. Sa update nga nabatian naton kay ina kay Action Rex Kantong, no? Sa programa ni Action Rex nga alas 6 mag-aumpisa ang electric mascara halin dira sa Upper East sa Mega World pakadto ya dito sa New Government Center kag dito sila maga-perform mismo sa tubangan sang NGC kay ti may dako-dako to nga stage na kung kaya pa ya sing powers mo enjoy kay gani hambal ni Titi Wilma as long nga makahulag ka, as long nga makatakang-takang ka kag maka-enjoy ka, enjoy. Kinahanglan gid samtang kay nga akon sa ulihi gusto mo pa hindi na kaya sang powers, pasensya gid na okay na para sa mga taga Bacolod noon naton, sa mga Bacolenyos naton nga mga young ones, sa iba naton nga mga kauturan nga ada sa mga kaiping nga kabanwahanan kag kasyudaran diri sa Isla sang Negros kag dira sa pihak nga isla nga nagtabok diri iya sa Dakbanwas sang Bacolod.
So far, mga kapulisan, bisan diin ka lang maliso iya ara. Kada bangga, may pulis. Sa tunga-tunga, may pulis. Isa ka bangga, may ara iya nga signage nga entrance. Ti entrance lang nadaya tanan. Ang isa naman to sa piyak, inadaya exit lang ginadaya. Hindi ka pwede ka agi nga dira ka masulod kay ti exit mo. Siling gani, mas dira siya maagi. Ma'am ho or sir ho, exit. Ti pwede nga diri na lang exit gani o ti malalis ka pa na. Pero ti kon ang tanan nagasunod, dong malinong, dong manami man ang dalagan sa selebrasyon. Ganit ti planuhan nyo na da karon kay kabalugid kita nga paglabot sang alas 5 sang hapon tungod sining habagat gamat-amat na ya dulom ang kalibutan. Gamat-amat na ya dulom ang kalibutan. Ti pagkaimpunto size na karon aga inigpat-igpat na ng mga lights para sa Electric Masker Festival. Gani sa aton man mga kauturan dira nga gusto magsulod diri sa Dakbanwas sang Bacolod ay temprano pa na ti sa mga may sala kinita na kamo plasteran hindi malapit iya sa lugar sa diin amo ang hiwatan gid sang main events kay nga abayawan gid kamugwa sa tutuod lang. Kinanglan layo-layo exercise mo nagyapon kag enjoy mo nagyapon, right? Yes, so tapos, amo ni nga daan ang una nga pag-celebrar naman sang maskara pagkatapos ng pila ka tuig na nga pag-anto sa pandemic sa COVID-19. Pero sa gihapon, kinahanglan ang maghalong-halong na. Kinahanglan gyapon tawi halong. Makita mo man tanan naka-face mask. So, good luck sa inyong pag-enjoy sa selebrasyon sang maskara. Kaya subong niya, karon niya sa gabi, electric maskara. Buwas iya, street dancing. Di ba la? Maskara street dancing competition. Dito naman iya sa may bahinsang Paglaom Sports Complex. Di ba la? Baw kinanglan ang agyan nila ng mga lugar na. Ang Lacson ay masin ko gali malabay diri gali sila sa amon sa idalom sa Action Radio kay malusot sila sa may Burgos Gatus Laong mo di bala? Yes, amo ina ang preparahan. Balon kamo tubig kay kunara na kamo sa ital-ital nga sitwasyon nga tama kagutok hindi na kamo kagwa kang magbakal tubig. Siling naman sang iban tawi ginaninit-ninit lang da inom tubig kay nga kunara ka sa kadamaan magwa ka hindi ka nakabalik di budlay magpangi. Di ba la? Oo, enjoy lang. Amo lang akon mahambal sa inyo para subong nga celebration or sa karon nga adlaw nga schedule of events kag para man buwas. Damo artista Damo artista lain-lain nga network pwede gininyo malantaw hasta iya buwas nga masaksihan ninyo ina. Ari na di kahapon ang bata sang presidente, di ba? Nag-abot na kahapon si Sandro, ginsugalaw siya ni JV, ay nagsang aton alkalde riri sa Bacolod. Opo, kagara man ang aton first lady, si Luis or si Liza, si Liza Araneta. Ti damo po na nga mga VIPs ang inyo sininga, mahibaluan kag mabatian nga mag-abot diri sa Dakbanwas sang Bacolod, especially ang presidente sang pungsod, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bantayan na. Okay, amo lang itong estudyante daw pero kung lang taon ko lang balang eton oras kay kadasig 1:55 na. Pero anong idulong ko sa inyo karon nga hapon, may ada ko ihatag sa inyo nga isa ka topic netungod iya sa pagbugtaw mo bala kun aga, may morning bad breath ka na. So sa lifestyle naman naton karon mahatag ni Tita Wilma mapila ka mga informasyon kung paano ikaw makaangkon sang malipayon nga kabuhi. Di ba la? Kinanglan niya mangin malipayon, tayo mo ginanghabal ko sa inyo. Pero amo na sila naton mga lang on how to be happy na kamo ni siling kung kaisa wear a smile. When you wake up in the morning, when you open your eyes, smile, and then the whole world will smile at you for the whole 24 hours. Ay, oo nga mga anak. Kag syempre, aton man tag sa zodiac sign para man sa aton tag sa ka-horoscope, bantayan ina dugay-dugay. Kag syempre, sa nasiling na naton, may bad breath ka kung magbugtaw ka. Muna tawag nila nga morning bad breath. Kay kabaluman ta.
Ha? Ang ato niya ba sa tutuod ano gani damo ginaya sa sulod sang ginatawag bacteria. May posibilidad may ara 80 to 100 nga kadamuon. Sang nagkalain-lain nga klase sang mikrobyo sa sulod sang baba sang tao. Personal hygiene inang pagtawag sa aton. Actually, ang aton laway, ng saliva, tanga ini, no? Ang aton laway, ginakakasi ng mga particles ng pagkaon sa sulod sang aton sinibaba. Ang jutay nga production, jutay nga production sang laway sa aton baba, isa ina sang rason para ang bakterya sa sulod magadamo kag makaproduce sang ginatawag sulfur compounds o kon VSC, no? Nga inang sulfur compound nga amo ina mangin rason kun nga undesirable ang baho sang imo sinibaba. Hindi nami kung mapanimawan kung maghambal ikaw sa aga, no? Ti ang aton laway may duha ina siya ka responsibilidad abi ninyo kun ano. Una nga responsibilidad sang aton laway, ginahugasan niya ang bakterya sa aton sinisulod sang baba. Ikaduha, may ara ng aton laway sang ginatawag antibodies. May antibody siya kag iban pagid nga mga chemical inang lactoferrin nga naga-control sa pagdamo sa bakterya sa sulod sang aton lawas. Gani sa tiun sang kagabiyon, mas jutay ang laway sa aton baba amuna kun nga naga-dry, di bala? Ang mga amo nang rason kun nga ang mga mikrobyo nagadamo sa tiun sang kagabihon. So may ara din ang mga pamaagi sang pagtulog nga pwede man makaapekto. Inang style mo bala magtulog nga wala ka kabalo, epekto sinagali sa imo, bad breath pagbugtaw mo sa aga. Ang paghuragok na. Ang paghuragok kag inang iban nga nagkatulog nga nagaginhawa sa ilaba ba no hindi bala mi ara na nga imo ba baga open not necessarily nga gid nga dako gid kundi diri kayo nagabugas sang or diri kayo nagakuha sang hangin sa imo ba kung nagkatulog ikaw, di na nagapadugang pagid sang posibilidad sang hindi nami nga baho sang imo baba. Sa kadamuan or kalabanan sa mga mouth breathers, mga hindi bala nami nagakatulog kung bukas ang imo baba. Kung nagakatulog ka nga open ang imo baba. Rason ina para nga mag-try nga ton sa nitutunlan kag mas pagid nga magadamo kag nagadamo ang mga bakterya. Ti anong nami da? Ay, hindi may ara pa na tawi. May ara pa na kung may mga cavities ka, may mga guab unto mo, or let's say may problema ka sa imo gums, sa lasi sang imo baba, inablang let's say naga-inflame na nagabusog ang imo ang gilagid na sa mo, di ba? Gums na, lasi kung sa aton inhiligay nun, kag kun kulang ikaw sa pagtinlo sang imo mga ngipon. Kinahanglan gid brush your teeth. Kinahanglan gina naton, kinahanglan gina. Di kay kun hindi man maayo ang imo pag-brush ang imo sini mga ngipon, hindi masipot dira ang mga ara nagadalalasok sa ginsangan sang imo ginsangan inang in between bala ginsangan sang imo mga ngipon. Tin kisa may mga nagadalalasok na nga pagkaon kun hindi ka nakabalong maglimpyo masupot na gubay mong ngipon, di bala? As mentioned ni Tita Wilma sa mga nakaligad, yes. Paano naton mabuhin-buhinan, hindi sila nga madula gid naton. Paano naton na mabuhin-buhinan? Inang bad breath naton kung magbugtaw kita sa aga. Kinanglan pagbugtaw, gargle, brush your teeth. Iniblagin tudlo na ni Tita We sa inyo on how to brush your teeth properly. Di ba la? Kinanglan mag-toothbrush gid ikaw pagbugtaw. Kinanglan magamit man ka flossing. Kita mo na flossing. Kung may ara ng iban makabakal na sila sa drugstore. Di ba la? Hindi ganit sa supermarket. Kaya tidaw hilo-hilo mo lang nga ginabutang sa within sa imo sining sa within sa imo siningipon. Kag ang pagtinlo sang imo dila gamit ang tongue cleaner o kung toothbrush, kung wala ka tongue cleaner, imo man toothbrush, pwede mo na ma-brush itang out mo lang kag brushan ang imo sinidila parang higko kag bakterya nga nagatapik dira
makakas. Pero antes man magpadayon si Tita Wilma, daligid lang ay may nadakpan sinuayhan, abe dali lang. Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Ako? Oo! Ikaw! Dakop ka! Nadakpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka! Dakop ka! Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Oo! Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Daog ka promo sa Action Radio Bacolod. May nadakpa na ang Action Radio Bacolod. Yari na ang tagdaog, bangog nga, dakop ka! Okay, sino ayan ang nadakpan? Abi, check na tun si Action Eric. Magbano Action Eric? Action Rex. Abi ko bibibi pa ba? This is my life tagli, no? Yes, to. Action, well, mamayang hapon, no? Naga-report kita diri live sa compound sang Home for the Blind sa Barangay Mansilingan. May nadakpan na kami diri ni Action Day kasi Action ninyo. Sirado pa nito yung pertahan niya ni, pero isurprise ta siya. Manok to kita. Agbalay. Bation sa hapon. Guahaw. Action Eric, Para bation nga. sa Guahaw. Oo, Nay. Ngayong hapon. Oo, ara kita yung radyo. O bation, gido. Oras sa oras, kaya ka mabating ko na yan. Abaw, kita, puskit. Kanal. Ito, bagitang tanan. Pwede kasulod sa balay mo? Oo, sige, abi. Bukan namin sa balay mo, digali, oh. Isa ini sa membro sang kuana. Home for the Blind. Home for Buti the ari Blind. karaoke kira mamatian mo gali. Adlaw-adlaw ka pamati ka gidya. Wala na patay. Uy, masali lang ko. Lagi ni patay-patay. Kinakibot kay. Nakibot ko eh. Ako may pamati ka sa'yo dito sa dadakpan. Ang iyon sila yung titawi. May dadakpan siya. Kita mo tita we. Oo. Sige niya, pagambal mo kami nadakpan. Hindi ka panugop, no? Sige daw, ako gid ko, no? Yes. Panugop ka na, ikaw gid man. Doon wala man. Sino ka ngalan mo gani? Josepina Liansing. Josepina Liansing. Yansing. Prato ni Dad? 67. O 67. Senior citizen. Oo. Pila ka bilog? Ang bata-apat. Ayun pa na. So, yes. Ano to saya? Anak mo. Kaya kinabuhi. Oo, natawa. Kabataan mo, apat ka bilog? Oo. Vlog ko na. Lagko na ako lagi. May mga... Pangaboy ka, ang apo ko, 32, kabilog. Ay, abaw! Wow. Grabe nga, apo mo ba ito mo gidaw? At actional blend graba. Hindi ka kilala sa ato? Sige, okay, no? Hindi ka kilala sa nga nag-interview. Hindi kayo lain bala sa radyo, lain man bala sa resulta. Pati pa mati ba yung tingog ko kung sino tingog ang nag-interview sa imo? Eh, mas pati ang Leo Galvez. Salanya ka, ha? Binagli yung kilala mo ko diaon si imo. Salanya ka, ha? Oo. Si Action Eric. Eh, kilala ko man mayarik magbanwa. Oh, tingnan mo na sa mga interview sa imo. Ay, ikaw? Ay, kilala ko ba na? Oo. Kita mo lang na. Oo. Okay, actually, titawit hindi siya kakita eh. Oo, hindi sa Oo, kakita. Makabati lang si Action Eric mo. Makabati siya pero hindi siya kakita. Hindi ka kakita sa akong tsura. Hindi. May sanag. Pero tsura ko hindi mo makita. Hindi kami maglayo ni Robin Padilla. Tsura. Oo. Si Action Dale, upod ko. Oo, nan. Grabe ka musta kay Action Dale, tawi oh. Nag-enjoy gisaya tikita mo bala niya ang area ni Action Dale. Yung GC ka. Nan, tikita mo. Lali sinler ginagatutuo. Dito na may premyo ka. Oo, Ay, ang premium mo, si nanay. ari ang premium mo, yate na ibig ko makita mo, ano na, bugas. Now, tapos, Ay. may paman nga, t-shirt, Action, plus, 500 pesos. Wow. May bugas na, may sudan pa, may t-shirt pa gid, pakomplito. Kaya ano mambal mo, Manang? Thank you, git sa Aksyon Radio, kay listener ko ginali sa unada. Siyempre, lang gaga pa na miyaw ng bata ko sa luna. Galing ka. Sabi ko, nada di sa wato sa Manila.
Aha. Birthday mo sa 30? Oo. Ate, happy birthday! Ate. Di ba ito na? Wala kita. Advance happy birthday gali mo ah. Sige, wagi po. Oo, matik na yan. Sino ka nga naman liwat gani? Josepina Liansing. Josepina Yansing. Yansing. Oo. Anang Josepina, salamat git sa imong pagpamati sa radyo. Ipadayon mo lang. Wala liso-liso. Wala gidi. Importante, action. Radyo. Ati amak ko na. Action, Wilma. Amo nga amon sini nga unang dakop ka daog ka promo sa Action Radio. Diri sa may compound sang Home for the Blind sa barangay Mansilingan. Upod kay action ninyo, bugina ka Action Dale Salazar. Ako naman si Action Eric Magmano nag-report. Una sa balita. Una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Congratulations and celebration. Okay, madamugin nga salamat actionary. Kupod man ka Action Dale Salazar ka Action Ninyo Bugina. Bao salamat gid sa imo na Josefina Liansing, 67 years old. Dira sa my Home for the Blind compound sa Barangay Mansilingan. Congratulations sa imo. Madamo gid nga salamat sa imo man padayon nga pagsuporta sa Action Radio Bacolod, sa inyo padayon man nga pagpamati diri sa amon. Salamat gid sa magamay lang bagay kami nagatamud man sa inyo kontribusyon para sa amon nga kami makaserbisyo sa inyo sa kahanginan. Abaw aga niyang ibandera, bantayan pagid. Dugay-dugay na, basi may ara pagid akon kundi naman na sila karon mapadpad ni Action Airy karon tapos gid pamo ka na blaw. Wala ini wireless dos 8 na Action Radio Philippine Standard Time. Daligid lang kita puson ko tong gamay ang aton sini nga morning bad breath, no? Sa nasiling na ni Tita We, gamay lang dira nga pag sipilyo pagbugtaw naton kinanglan mag-floss man kinanglan ang aton dila limpyuhan i-brush mo kung wala ka dayatang cleaner, toothbrush lang i-brush mo tang out ka lang nakay ginagabulig ina sa pagtinlo sang imo ba kag yes ginakakas man niya mga particles sa mga pagkaon para nga hindi magdamo ang bacteria. Pero may ara kita alternative remedy nga mahatag sa aton sa mga palangga nga mga tagpalamati sa inang may ara nag-experience sang bad breath gidya bala. Ang ako lang gidya mahatag sa imong suggestion, abi ninyo, dahon sang ano, na? Dahon sang bayabas, ang ubus bala sang bayabas, nami siya. No? Bobo nakanog siya, hindi. Kaya na-recommendar ko man ina, kag napamatudan man niya nga effective sa iya. Nga, igargle mo, or let's say, ang ubus sang bayabas, ang himuon mo, usapon mo, na? May ara mo ta, pwede mo siya usapon ang ubos ng bayabas. Usapon mo siya pagkatapos inambisan pila lang da bala ka dahon-dahon nga healthy ang ubos ni gagmay hapos na usapon, di ba? Pag usap mo, pag nadunot na siya sa imo baba, tunlon mo na siya. Ang duga, of course. Himuon mo na pagbugtaw mo sa aga, kag antes ka man magtulog. Nan. Or kung hindi mo na siya kaya, kuha ka sang daw malambo, bala healthy nga ka dahon sang bayabas kag lagaon. No? Lagaon mo siya sa isa ka tasa nga tubig, kag, ang dahon sang bayabas, butang mo mga isa ka tasa. No? Pagkatapos butangan mo duha ka tasa sang tubig, lagaon mo na siya. Kag imnon mo na sa laon mo anay sa laon mo kag imnon mong ginlagaan mo nga ang linaga mo nga dahon sang sang bayabas. Pwede mo na siya mainom 2 times a day. Na may ara pagid ganing herba buena, di bala? Effective man sa tama gid kaisog nga baho sang imo sing ni paginhawa. Magsiling ka herba buena amo ning parsley, right? No? Parsley, yes. So amo na siya nga nang nagadugang pa na siya panamit gini sa mga pagkaon kay may pagka-mint ina siya na nami man na siya. Ang himuon mo lang dira, anong himuon mo na tawe pagkatapos mo pag toothbrush, gargle ka tinlo nga tubig na pwede mo na siya dayon magamit. Usapon mo lang ang parsley pagkatapos na pagkatapos pag-usap mo, tunlon mo. Kung kisa gani ginahimo na siya pang garnishing sa mga pagkaon, di ba la? Ngayon mahilig sa mga may herbs. Ako namian ko na galing wala ko na tanom na amoy nang ginatawag nga
parsley or ang herba buena kung sa aton pa. Inaiya, hindi ka na maggasto pa sa kuno, pero kung may ara ka tanom, pwede gid ang bayabas sa dam, puno sa bayabas sa palibot. Libot lang na bala kag himua ina para makabulig sa imo. Importante ang aton sinibaba ya matinlo kag fresh gid kon ikaw ang maghambal kay ti kalaway mo na nga istorya kag atubang ka sa mga friends mo bisan sa pamilya mo hindi naming reaction. Kinahanglan lang gid ana. Okay, apila lang na sa mga informasyon nga ato mahatag sa dasong tagaan tagigamo sang id gid nga himuon kay ti damo factors, damo rason kung nga mabaho ang paginawa sa isa ka tawo. Galing nga ton subong is ang morning bad breath. Dira lang ang concern naton. Okay? So dugay-dugay pagbalik ni Tita Wilma, how to be happy. Amo naman ang hatag ko sa inyo. Pero ang ato na food supplement ang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Dr. Pinoy Squalene Capsule, dako gid ang mabulig kung ikaw naga-eksperyensya o nagabatyag sang ginatawag depression. Ting depression, isa niya kaklase sang seryosong kondisyon sa isa ka tawo. Kag hindi lang inilawg-lawg kay bugos nga kalibutan na ang naga-problema sini sa ilang mga pumuluyo. Wala niya pili nga rasa, edad, kung ano man estado sa kabuhi mo, kung atakihon ka sa depression, di ba la? Sunog gani sa World Health Organization, ang depression is isa ka klase ng common mental disorder, kag magdako ini nga epekto sa kabuhi sang tao, di ba la? Mabakambatsyag ka tuman-tuman gini kasubo, puwerte nga kasubo, kung na-depress ka, wala ka gana magkaon, hindi ka magkatulog, wala ka na gana maghulag, hindi ka na gusto magtrabaho, kagusto mo lang permi, alone ka lang, isa ka lang. Timag-amo na siya, hindi na siya nami. Hindi na siya makapahealthy sa imo. Makapalala ka kung kisa, nagalipot ang imo, ighalangop kag paminsaron, kung depressed na ikaw, mo nang iba naton kauturan, suicide. Di ba la? Kung matamaan ka, hindi ka nakapamensar sang maayo mo. Pero abi ninyo, kung nagagamit ka mo sang Dr. Pinoy Squalene Capsule adlaw-adlaw, dako mabulig sini para sa inyo. Kaya ang Dr. Pinoy Squalene Capsule, may ara na siya EPA kag DHA. Mga klase sang omega-3 fatty acids nga sa Dr. Pinoy Squalene Capsule, maayo gid sa mga mood disorders, pareho sang depression. May serotonin gani, no? Ining serotonin mo na ginatawag nga happy hormone. Di ba la? Happy hormone. Kung ang imo utok, rich in serotonin, damo serotonin, sigurado may dula ang aton mabaytyagan nga depression. Kag kita mangin malipayon. Amo lang na siya kinahanglan naton bala adlaw-adlaw. Kinanglan mangin malipayon kita mag Dr. Pinoy Squalene Capsule ikaw na dako ang mabulig sina sa imo nga mangin resistansyado kag mapagrus ikaw adlaw-adlaw. Himuon mo lang na, pero kung ikaw naman may palamangkutanon sa produkto Dr. Pinoy Squalene Capsule kay sa imo ginaantos nga balatian, ara lang aton Dr. Pinoy Hotline. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Mga naka-online dira mayong hapon. Yes, Ma'am Ana Sinoro. Yes, mayong hapon, Ma'am. Thanks for the big heart. Paamo kay na bala. Mayong hapon connection Tito Wilma. Carmencho Shason Biboso. Tita We, tamyaw ko lang Duday, Ramsey, Mando, Elsa, Baby, gapamati sa radyo, may FB pa. God bless, Gid. Wow, salamat, Kay Ma'am Connie Laparan, good afternoon, Tita Wilma, tamyaw ko, family Laparan, Labanyego, family Turbelo family, Kag Esparesha family, ang nagatamyaw, Connie Laparan, Seng Pandanon DSB, God bless. Salamat, Gid, Ma'am. Marivic Higan, Talavera, mayong hapon man sa imo.
Aralan sa kuno aga monitor. Okay, advance for tomorrow. Happy birthday sa apo ko sa Hinablos, si Jufred Salmurin sa may B. Pilar Compound sa Legran Hala, Carlota. 14 years old na siya. So, advance happy birthday for tomorrow, Jufred Salmurin. Okay. Tawe, happy weekend and good afternoon. Always monitor kami gihapon sa Myselin Homes. Stay healthy always and God bless you and your family, Tita We. Halini na kay Ma'am Virgie Pinda. Thanks for the prayer and for the love, Ma'am Virgie. Juvie Monades, good afternoon, Tita Wilma. And also, Ma'am Jinky Dilegdon. Hi, Ma'am. Thank you, Gid. Mayong hapon ko, no? And happy mascara, Tita Wilma. Kay Mr. Arthur Jeffiliazor, Ma'am Vanessa Star, kag Doc Matmayo, kay Mama Lulit Dialagdon, kag Papa Joe Dialagdon, kay Alma Olegon, kag kay Noel Amar. Nan, kag di na to, Tita Will. Kay MJ Season and to all my family sa Barangay Pandanon DSB. Salamat, Gid, from Arizona, USA. Stay safe, everyone, and enjoy the festivities. Thank you so much, Ma'am Jinky. Yes. Mayong hapon lang kuno day chinky hambal ni Ma'am Aina ho Dino Alik. Diri sa amon sa Hinigaran, Tita Wilma, nagsugod na ang ulan. Ay, nag-ulan na da sa sur. So, halong-halong lang, Sir Dino, Ako yatawe, nadayap. Okay lang na siya, ma'am. As long as happy ikaw, di ba? Mo enjoy happy ang life tawe. Be positive lang always and pray. Thanks, good ma'am. Tita We, mayong hapon tamyaw ko lang si Nanay Josie kag Tatay Uni sang happy 36th anniversary. Hatagan lang kamo sang malawig pa nga kabuhi kag mayad lang nga lawas adlaw-adlaw. We love you. Ay tamyaw halin sa imo mga apos. Thank you so much, Tita We, and God bless. Okay. Mayong hapon ko no action Eric Kambal ni Ma'am Ana Sinoro. Anthony Herman, salamat man. Ay, makabati lang gid niya makita. Ang kagwapo. Congrats sa winner. Thank you, Gid. Joshua Christopher Bellas. Good afternoon, Ma'am and sirs. Keep safe. Thank you, Gid Josh. Ga-monitor lang kami ni Nana Evangeline Kaglani Hulag Ay sa Purok Gaisano, Barangay Lihis. Evelyn Sinaon. Ma'am Julie Militado Patrimonio, good afternoon. Sa imo kag sa Bugosman nga pamilya. Kay Titing Angels, good afternoon. Salamat, Gid. Okay, karon naman. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title. 21 na Action Radio Philippine Standard Time. Abito kriun anay ni tawe ang aton sa ni text hotline. Mayong hapon ta. Kay tay na po, kag nang Nening Florenda, Family Espinosa, kay to manot pagtubo siyang purok mula, vibareng kay Tabugon Kabangkalan, si Nening Pagtubo Vasquez ang nagatamyaw. Salamat kid 8022. Tawag good PM. Happy Saturday sa tanan nga taga-Action Radio. Panyaga ta akong sudan ba corned beef with egg lang abaw. Perte si Layla. Na akong belated happy birthday ta. Kay Dinto, yes, kay Tajana Fernandez. Pariente ko na guro ta kay Mrs. Fernandez, okay pangilala siya. Villars ng dalaga taga Biniquil, Family Fernandez. Okay, salamat gid sa imo, Inday Laila. Tama yung hapon lang tagi na nagapakig-unong lang siya kuno sa pamilya Hemera kag Marhin sing puro kay Lumpang, barangay Mabini Valladolid. Nagapinamyaw siya, naga-condole siya, non? Nagapakig-unong siya sa iya kumare, na Ma'am Yolanda Pasamante. Okay. Alas 2:22 Action Radio Philippine Standard Times. Dali gid lang ba pila na lang tawi 64 days before Christmas Day. Kadasig sang aton mga inadlaw. Gani kadtuan tanay aton tupiko karon nga hapon. Kung anong idulong ni Tita Wilma sa inyo sa siniya nga hapon. As always, di ba gahambal si Tita Wilma nga kinanglan mangin malipayong lang tayo sa adlaw-adlaw nga tanan. Mas nami 24/7 na kayuhom kita. Pamo ka na. Actually, bisan sa akon do kabudlay magyuhom pero subong ginatinguhaan ko gin nga mangin malipayon ako sa adlaw-adlaw nga tanan. Ano ba lang dapat neton himuon para mangin malipayon kita? Tanan bisan na sino siguro sa aton, di ba la? Gusto gid kag nagapangita gid sang kalipayan sa aton kabuhi, right? Yes. So may ara ko mga suggestion. Ini mga suggestion nga akon manihatag sa inyo. Ginbasa ko man ini, no? May mga sources kita sini para nga ma-share ko man sa inyo kung paano naton maangkon ang happy life, ha? Kinahanglan magdesisyon ka nga mangin happy ka. Right? Na, tsakto ginatawi. Aras ka gilingon mo gid kinahanglan. Ihambal mo gid sa self mo nga, I want to be happy. I am happy. Desisyon ka nga mangin malipayon ka, na? Magpamensar ka sang pamaagi kay mga bagay-bagay nga makapahalipay sa imo. Kag sa plano mo, hindi mo gid pagkalipatan. Sa plano mo nga magmangin malipay ng kabuhi mo, hindi lang kaugalingon mong panumdumon mo, kundi pamensaron mo gid nga kinahanglan kung malipayon ka, mangin malipayon man ang mga tao sa palibot mo. Imo pamilya, imo asawa, imo bana, imo kabataan, right? Na, kay hindi lang ikaw malipayon, kundi malipayon ang tanan, kanami sang inyo pagpangabuhi. Ikaduha, kung may talent ka, gamitang imo talent para nga makahatag man sa imo sang kalipay. Anong dumadin ka naghalin? Ano ang inagyan mo sa una? Anong talento mo? Kabalo ka ba lang magsaot? Kabalo ka ba lang magkanta? Kabalo ka magpaint? Kabalo ka nami ka magsulat sa mga poem? Na nami ka magpamulong-pulong? Abaw! Kinahanglan, i-develop pa more mo pa ina. Kag i-enjoy mo ina. Ano pa gid? Maghampang ka para malingaw ka. Na? Mga apo mo da, kung may apo ka, mga kahinablusan mo nga gagmay, upod ka sa ila. Na? Kung ano man ang mga hampang nga gusto nila, himo kagidya time para sa ginatawag kung may sports sila nga maka-entra. Kaya nang masarangan lang yung lawas mo. Ako nabot silingon ang mga young ones na ginaton, mga seniors and above pa mo kinabala. Pero kung ara ikaw yak may kaya ka pa nga mag-entra sa ilang mga games, why not? Na? Bisan hampang lang da nila iya nga kung galing kiting kalabaan sa kabataan, subong gadgets, pero kung may ada physical activity,
upod ka sa ila. Nami updo ang kabataan, kay makaharak-hak kagid, kay maka-enjoy kagid. So, meaning, maka-relax ang heart mo, maka-relax man ang mind mo, right? Nanhimo ay na, kag isa pagyan. Magluwas nga maghampang. Paminsaron mo, isipon mo mga blessings mo. Isipon mo ang mga blessings nga nag-alabot sa kabuhi mo. Hindi mong pag-isipon ang mga kapaslawan mo kay mahibubunot ka lang na. Kaya paminsa, tadi kung paano tamangin malipayon mo ang mga maayo lang nga aton paminsaron. So, count your blessings in life. And be thankful kay Lord. Kinanglan, mapasinamalaton gid kita sa Dios sa tanan nga grasya ang ginatag niya sa aton adlaw-adlaw. Ano pagid? Love yourself. Hindi nga baka-baka ka lang trabaho baka-baka ka trabaho kita para sa kabataan ko nga nag-eskwela, baka-baka ko trabaho para sa kinanglanon sa akon sini pamilya, baka-baka ko trabaho talupangdan mong lawas mo gali. So, look at yourself. Ano ikaw subong, no? So, it's time for you nga tagaan mo sang precious time naman ang imo kaugalingon. Palanggaa ang kaugalingon mo. At ipa na ang kaugalingon mo. Worth it, ginaiya kung maging happy ikaw. Tandaan lang naton nga tanan nga tao sa kalibutan makahimo sang sila. Kay tanan kita mga makasalanan. Di ba la na tao to sa kalibutan nga makasalanan? Di ba la? Tanan kita wala exemption. Kung nakahimo ka man sala, magluwas sa duna naton nga sala sang natao kita sa kalibutan, kung may sala ikaw nga nahimo sa karon, panumdumon mo. Mangayo ikaw kapatawaran, kag kalimtan mo na ina. Mangayo ka kapatawaran sa tao nga nahimuan mo sang sila. Then be it. Pangamuyo ikaw, kag magpadayon sa imo life. Kag kinahanglan, imo tan-awon ang katahom sang palibot. Ang environment mo. I-appreciate ang katahom sang imo palibot. Mamangkot ko, nakita mo na bala ang sunrise? Nakita mo na bala ang sunset? Di bala mo na? Nahaklo mo na bala ang malamig ang simoy ng hangin. Arana na, di bala? Kag nabatian mo na bala ang mga ambahanon sa mga kapispisan? Nabatian mo na bala ang matahom nga dupoy-dupoy sang hangin? Kag imo bala na batyagan ang aton sinipalibot nga puno sang kalipay, labi na sa mga umano. Mamati ka lang sa mga bagusbusang hangin nga nagapahulag sa mga dahon, especially sa mga kawayanan nga nagaigot-igot na ang iya sinilawas. Nung mabatian mo, masiling ka amo ining kalibutan. Tinahimo mo na na-appreciate mo ang mga nagakatabo sa palibot mo, nakita mo pagsilag sang adlaw, pagtunod sang adlaw, ang katahom sang dagat o something mo na, na-appreciate mo na tanan, nakita mo na inanan. Kag kinahanglan, give yourself a break. Mag-break, magpahuway, mag-relax ka man. Kung kapuy kagid sa trabaho, hindi pagpilita patsyon kaugalingon mo sa pagtrabaho na. Tagai kaugalingon mo nga magka-relax. Kag kun kapoy ka man sa trabaho, abi mo nami, pagpuli mo sa inyo balay nga do ka kapoy gid, init ka tubig. Hari naman siya. Hindi ka tuod gid man. Init ka tubig. Impunan mo sa mabugnaw, malabaab nga tubig. Ipaligo mo. Kay makapatahaw ina sang kakapoy nga mabatsyagan mo. Pagkatapos, kung mahilig ka magbasa newspaper or maglantaw sa television, dira ka pahuway maglantaw dira. Kag kung pwede pa lang make yourself busy sa imo passion, sa imo ginakalingawan para nga maka-relax ang pinsar mo, kag ang lawas mo, my dear, Kag kinahanglan man, mangin malapit ka sa imo pamilya, kag sa imo mga abyan. Hindi kaya magpasino-sino sa ila, nga labaw ka sang sa ila, sa mga abyan mo, sa pamilya mo, nga kinanglan, dukuan kagid, kag saluduhan, kag simbahon. No! Kinanglan mangin malapit ikaw sa ila, kay nga, suno sa isa kapag tuon, nga nabasahan ko bala, no? Ang pagsugilanon mo sa isa mo kasuod nga abyan,
Mga 1 hour, abi mo, katumbas na sang pag-inom mo sang isa ka pain reliever nga tablet. Kaya nga tuod gin man, mapautwas mo ba lang mga pain nga nabatyagan mo, frustrations mo nga nabatyagan mo, daw matsyag mo daw nagabutan ka sang tunok, siling nila, daw nagabutan lansang ang lugan mo. Hindi tuod gin man na iya, tuod na. Kag kung sino sa ang pamilya mo malapit sa imo kung mapautwas mo inatanan, manami gid na batyagon. Daw katawhay kag mahimo mo na nga maghihom. Kag if not, pagit pangita ka sang inang friend mo ba lang very positive na hindi kaya hindi tuon may ara negative ka nga friend mo na pangita ka sang friend mo nga positive nga klase sang tao malipayon na may ang iya sini outlook sa iya kaugalingon sa iya kabuhi na kag kinanglan kabalo ka man magtan-aw sa imo isig ka pareho. Anong dapat mo kag anong dapat mo, anong mabulig mo kung hindi man sa mga material nga bagay kadamo sa mga maagi nga makabulig ikaw di ba la kag sunok man sa pagtuon magataas ang imo endorphin sa lawas sa pagbulig sa imisig ka pareho. Ang endorphin isa ina ka chemical nga nagapabaskog sang aton lawas kag nagahatag sang kalipay sa aton. Ang aton happy hormone nagaactive na. Kag isa pa gid pensar ka sa mga malipayon bala nga mga bagay. Lantaw ka bala sa mga I'm sorry. Lantaw ka bala sa mga comedy bala nga mga movie or mga palagwaon sa television. Kay kun lang tawon bala natin hambal na ni Norman Vincent Peale ang author bala sang mga libro nga positive thinking siya dapat na itong tudluan ang aton kaugalingon nga magpamensar sang nga magpamensar sang malipayon na hambalon mo sa kaugalingon mo nga okay lang ko kaya ko ni masarangan ko ni malampuwasan ko ni right hindi bala ako nakahambal na ko na is kaugalingon ko kaya ko ni. Masarangan ko ni. Di ba, Lord? Ara ka, di ba la? Mama, makasiling ka sa kaugalingon mo nga, yes, I'm okay, but not okay. Mga muna ba la? Kagbasa ka man sa mabasa ka, mamati ka man sa mga good news. Mabasa ka, mamati ka sa mga balita, mga good news lang. Piliun mo yung mga matahong nga mga balita. Kag nami pagilkadlaw ka, man suno man sa pagtuon. Ang pagtanaw sinang mga masadya nga mga palagwaon sa telebisyon, pagtanaw sa mga sa mga pelikula, dali lang gedo, nga mga masadya, makapakadlaw man sa imo, pero mas makapakadlaw kang makahatag sang kalipay sa imo, kung ikaw nagapamati sa Action Radio, kay may nadakpan naman siya. Abi, check na ton. Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Ako? Oo! Ikaw! Dakop ka! Nadakpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka! Dakop ka! Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Oo! Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Daong ka promo sa Action Radio Bacolod. May nadakpa na ang Aksyon Radio Bacolod. Yari na ang tagdaog, bangod nga, dakop ka! Amo gini makapahalipay sa aton. May nadakpa naman siya. We check na ton sa Action Eric. Magbano Action Eric. Action, second batch sa ato sining dakop ka. Daog ka? Daog ka. Okay. Ari na ang transistor galing na pamatian ni nanay. Kag may gamay din siya nga daw tulotsyanggi action we. Ari kami gyapon diri sa compound sang Home for the Blind sa Mansilingan. Kay kalapad gali ni action we nga lugar. So, lawan kami diri kalibot-libot ni action diri kasi ninyo kag sa katapusan may nadakpan kami diri nga miyembro man sang utod nato nga may diferensya sa pananawan. No? Pero may tulotsyanggi ni siya, kompleto man. No, ang yasi nga balik action we no. Ari sa plato sa bunga pungko kabi di nga duwa gato bangay. Sino gani kanata kay nay? Si Carmela Hipigon. Carmela Hipigon. Ipigo bila to edad? Nang 50 years old. 50 years old. Pero May bata bana ka pamatian pa? niya tingog. Oo, masayista kundi. May stay di sa subong? Nag-home service. Okay. Si bila ka bataan mo? 2,
Sino ka ba sa tiyanggi mo di? Ako lang. Ikaw man magbakalabi ang kwarta. Sino ka tanaw? Ambal man sila nga ta ng 50 na, 100 na. Pero may bata ka mga katanaw. Nang wala, kaya sila. Tapos ang sa bangko gaobra. Sino ka man kaginto nga sulila siya 50 pero ilagay kwarta 20. Wala man, sir. Wala man tayo mga honest mga tao di. Aga dire man lang na nga mon customer. Dugay na mo tiyanggi ni? Mga 2 years. 2 years na. Ay, mo ko bati sa radyo, sa aksyon, dugay na ni. Dugay na. Halin sang pagbata ko na sang ako nga agot na. Sige. Tayo pa kami nabulig sa action. Okay. So, permanente ni aksyon radyo, way ka na liso-liso. Why not? Wala. Yeah. So, kay napta na din amo ni aksyon din, kani aksyon ninyo, bato na ang imo sini nga premyo, bugas. Tapos may 500 pesos. Kag may surudlan ka na sa imo nga kape, mag sa aksyon radyo. Tano mambal mo manang? Thank you sa Action Radio, sa staff sa station radio. Kay Eric Magbanwan. Ang si Tita Wilma, sugatong kilala mo? Oo, gapamati. Kaya siya kadaog to. Very good. Salamat. Sino gani ka natin lupat gani? Carmela Hipigon. Si Carmela Hipigon sang compound sang Home for the Blind diri sa barangay Mansilingan Action Way. Sabo na to ikaduwa kakatapusan nga winner sa dakop ka sa aton sining promo sa Action Radio Bacolod. Opo diri kay Action din sa nasa ka-action ninyo Bugina. Ako naman si Action Eric Magbangon report una sa balita una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Congratulations and celebrations. Okay, Seliwat, congratulations sa imo Carmela Hipigon. 50 years old, dira sa my Home for the Blind compound sa Barangay Mansilingan. Sa iba nato nga mga palangga nga mga tagpalamati, don't worry, hindi lang yung mapaktan, malusot ang amon sa mga reporters dira sa inyo lugar, basta matunog lang ang inyo radyo nga ilang mabatian. Kaya malabay mala na sila yung pawala malang na. Di pag malabay na, ay, dinto do, kwantuhaw, mabaliko na nila, daog ka na. Kay once madakpan ka, daog ka na. Ha? Sige. Okay. Padayon man si Tita Wilma, alas 2:38 na Action Radio Philippine Standard Time. Padayunon ko aning akon sa nitupiko kung paano kita maging malipayon, kadlaw, laughter. Di ba la? Kay laughter is the best medicine. Kung no mo, sino kayo sa pagtuon, ano Tita Wilma, na magkadlaw ka, kay nga ang pagkadlaw makapadula sang kasubo nga mabatyagan mo sang kaakig kag kaugot mo nga mabatyagan, right? Oo, mo na gani hambal ni Ma'am Jinky de Legdondio. Nya true Tita Wilma, sometimes you need to pretend to ignore the pain and to make yourself comfort. Tsak to ginaya Ma'am Jinky na. Kag isa pagkit, kinahanglan at ipanuntaman na nga ton ikaayong lawas. Hindi nga bakbakal ang trabaho para sa tenan, pero kinahanglan at ipanon man na nga ton lawas. Tipano karon sige ka lang daya ud-ud sang kaugaling mo sa mga trabaho mo. Ano na? Paano ka mangin malipayon kung may balatian ka na or balatianon ka na? Kag kinahanglan kaon kay hindi kay magpagutom. Kaon ikaw sang husto, masustansya nga magpagkaon. Kag maglikaw gid sa mga bisyo-bisyo. Kay ang bisyo-bisyo makapadula, makapabukin sang imo lifespan, di ba la? Paliputon yun ang kabuhi mo, labi pang pagpanigirilyo kag pag inom sa makaulubog nga ilimnon. Sorry sa mga maigo dira, pero tuod lang, na? Pero kung may mga nabatyagan ka mo sa lawas ninyo, hindi ka mo magkahadlok nga magpa-check up sa doktor. Kay mostly sa mga tao, na inamasiling mula hadlo ko yung may naway ko sa may nabalaan na nga may amo ko na nga balatian sang sa mabalaan ko nga amo na lang na permina pamensar ko ay te sala na sa kang concept sa aton sini mga palangga nga mga tagpalamati mas maayo nga nabalaan mo mas temprano kay mabuligan mo ang lawas mo nga makatibawas ikaw sa amo sina nga sitwasyon hindi na paghulata nga maglalaan na kinahanglan tipigan kag halungan tagi nga atong lawas and mag-exercise kinahanglan gid, no? May exercise gid sa atong lawas kay nga may ara siya ka pinasahi nga epekto
nga kalipay sa aton sinilawas. Kay nga, di ba la, na-notice nyo, kung balason ka, ay kanami isang pamatyagan mo, dugo magaan pamatyagan mo, dugo makangirit-ngirit, kagidya mo na. Kag magpangita ka sang masiling makita mo na ang siling, daw, kung na-stress, gusto lang daw kayo isang powers. Mo na bala? Kaya actually, ang stress, ara na sila. Ara na mo, bisan sinusa to, nagka-stress, right? Pero sa sinaiyang mga bagay, maano mo bala nga, ay, amo ni nagka-stress ko pero dumasarangan sang lawas mo. Kag siyempre, control, di ba? Kay kung sobrang stress, malain sa itong lawas as mention ni Tita Wilma. Kag kinanglan may ara kagid enough rest. May ara kagid husto nga pag kadamo sang oras ang pagpahuway. 7 to 8 hours gid ang tulog kun gabi. Kag kinanglan love na ang tao nga in love pwede nga maglawig pagid ang kabuhi 7 years tuod na siya. Mas nga mangin happy ikaw nga may partner ikaw sang sawala. Hindi man ara man mangin partner mo ang imo pamilya nga makapahalipay sa inyo. Kag pinaka-importante man ang aton faith kay God. Di ba la? Ang aton pagtuo kag pagsalig sa mahal nga Dios. Kaya nga tawo or mga tawo nga may pagsalig kag pagtuo sa Dios, mas nga malipayon kumpara sa mga walae nagapati kag kulang sa pagtuo nga may Dios ang kalibutan. Kabay pa, amo lang ni akong mag-share sa inyo, nga makahatag man sa inyo. Gamay lang gid, na nga makapaalerto sa inyo pamensaron, makapamagaan sa inyo balatyagon, nga ikanami gali. Try ko na, himua, samtang di pa ulihi ang tanan. Alas 2:42, Action Radio Philippine Standard Time. Balik si Tita Wilma para sa horoscope pagkatapos sang mga ini. This is My Life. Carmen Jason Biboso. Kay Duday da, kay Ramsey, kay Mando, kay Elsa, kay Baby, kapamati. Gid kami sa imo subong. Sa radyo, may FB pa gid. God bless. Salamat gid. Ka Marivic Higan Talavera, mayong hapon man, ka-monitor man sila. Okay. Kay, yes, kay Ma'am Chinky, Donna Ina siya yan, Dino Alec, and of course, Tita We, si nanay ako ni Josie, kay si tatay niya Uni. Happy 36th anniversary sa ila. Ahay, makabati lang. Di ko diya makita mga kagwa. Wow, gaba mo gina si Ma'am. Joshua Christopher, yes, good afternoon, Ma'am and Sirs. Thank you, Gid. Okay, thank you, Tita Wilma and Tita Ann. God bless everyone. Okay. And Tita Ana, Ana Sinoro. Thanks, Gina, Ma'am Chinky, ha. Ikaw halong kamanda. And God bless you too. Inday Homa Lumina. Yes, salamat man. Tawag na, migay sa advice mo. Hindi na-share ko lang na mga kon nga mga makuha kang mga mapudyot man nga mga informasyon nga makatagkayuhan ka makabulig sa aton. Okay. Marilu Veron, about Tita, mayong hapon, permigi kami ka pamati diri sa may binalbagan. Salamat, Ma'am Marilo Varon. Permigit sila kuno pamati. Inday Norma, kay Inday Norma Rosales, mayong hapon sa imo. Kamu dira ni Inday Grace, mayong hapon man kay Inday Elizabeth. Elizabeth. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon, Ma'am. Yes, kay Alma Gonzalez Posisyon, salamat, Kid. Kay Ma'am Emilia Hiponia, no? Ma'am Emilia Hiponia, salamat gid sa imo. Kag yes pa, salamat ka sa mahal nga Dios nga naka-recover ka sa problema mo, na kinahanglan, ma'am, mapa-check up ka gid sa doktor, no? Pati halang. Hindi tamaga sobre-sobre kapag salig, no? May gid man lantaw sa doktor kay wala ka kabalo kung may komplikasyon ina or what. Ha, Ma'am Emilia, kabay pa. Salamat, God. Salamat, Gid.
Tikon wala tong banding-banding. Nito lang kami sa... Ay, okay. Good luck in the Norma sa may panaad ko no. Layo-layo na tuya daya pa. Mo ka na blaw. Layo-layo na tuya. Panaad. Wala na to ang mascara sa panaad. Tapos na to. Ari na lang sa may paglaom na. Kay buwas dira ang mascara street dancing competition dira sila maga-perform. Okay? Yes, Tita Wilma, abo nga mga anak ni ho. Di na to, dula na lang sa tawi kay enough na lang nanay Pag may time karon balikan ko, ha? Okay. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Ako na would like eh. Mayara gina na butang sa module nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang dana eh. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason. Sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Tapos ay. Nangulam ka cellphone. Nagulam ko sa inyo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya Oo. nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw, gusto mo ako daw, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose nga kubos nga eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga kapatitikar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung natin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaog ka man rapo. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga salamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamatik tungod sila kay ara ako sa Action Radio.
maskin gubaon na nakabati ko. Ihanap na ng Sang Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga mo to nga pag-amoy ko. Fred sa lang agi kaya nga mo to. Sige. Imunak lang. Dako na bulit. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis na son, inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Tamyaw sa salawayon nga mga apo si Princess kag Prince from Lucy Udtuan sa Central Maaw thanks gid 4972 amugin na iyang mga apoya ulugtasan nga maka wiwili pa mo kay na good PM tawi musta ang mascara wala ko galagaw kay senior nako nay mo ni Auring sing barangay 27 okay lang na iyan nay bisan sa pamati lang sa radyo malingaw na kita okay na hindi bala yes oo na palihog ako greet sa taga Libakaw permi ginaga pamati sa Action Radio Ronaldo Ilamparo alias Gaming kay Yeta Tulidanes kag Rolando or Roland Unigo si Ramil Ilamparo taga Libakaw Himamaylan 4267 okay relax na dira kay ang aton horoscope nagahulat na. Para sa aton horoscope, yes, karon nga adlaw Sabado, Oktubre 22, tuig 2022, unahon anay naton ang zodiac sign nga Libra. Ang mga Libra amo ining mga natawo Setyembre 24 tubtub Oktubre 23. Libra or mga Libranians, kung ano man ang ginaplano ninyo nga pagbag-o dira sa inyo puluyan, o kung sa inyo ginatrabahuan, o kung sa trabaho mo man mismo, kung mahimo sa inyo sa horoscope, ipaiway lang anay. Kag Libra, may problema sa patagsang paghigugma. Kung ikaw may asawa, ikaw may bana na, posible, dudahan ka sa partner mo, or siya man ang may nabatsyagan nga nagaka-attract sa iban. Hindi na lang. Hinay-hinay lang. Maswati nga mga numero sang Libra, 828, 35, kag 39. Avocado green is your lucky color. Katuan na ito ng Scorpio. Ay mga Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Yes, Scorpio. Karon nga adlaw, abi ninyo Scorpio o sa mga Scorpio na nga mga singles, makilala mo ang tao nga may nga pagtamod sa imo. But in short, may luyag sa imo. Kag daw hindi ka makapati nga, ay, siya galing secret admirer ko. Abaw, Scorpio, maswati nga mga numero, 5, 19, 27, kag 35 mga maswati nga numero, metallic silver is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarian na tawo Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21 in your horoscope. Yes. May nagakatakos gidya sang imo pasensya or sang inyo pasensya Sagittarius. Kag subong mo man magamit ang imo pagkamapinasensyahon kag pagkamapainumuron. Kag ang imo man kaalam. Kag hindi ka magkataka sa paghulat sang imo nga masugilanon or ka-date mo, let's say, no, nga ma-meet mo. Maswati mo nga numero 5, 10, 18, kag 30.
Aquamarine is your lucky color. Ang mga Capricorn naman. Yes, Capricorn, Disyembre 22, Tubtubinero, Justin 9. Capricorn, sunod sa inyong horoscope, sa piyeks ng kapaslawan nga inyo na eksperyensyahan or nabatsyagan, ma-develop ang imo ability. Ma-develop ang imo ikasarang kag ang imo pagka-sensitive. Yes, madugangan pagid ang imo ihibalo, ang imo kaalam. 12, 19, 22, kag 37 mga maswati nga numero, dollar green is your lucky color. Ang mga Aquarius, yes, Aquarius, amoy ni mga nataw Enero 20, tubtub Pebrero 18. About Aquarius, may ara iya medyo gamay nga lalis-lalis lalis-lalis na tungod sa kwarta mo gina hindi nami no, pero yes ara natala na nga magkaangkon problema sa imo sini partner sa imo ka relasyon nga dapat masolusyonan mo sa gilayon. Problema sa kwarta, hindi pag-awayan. Hambalan lang, Aquarius. 8, 18, 25, kag 39. Orange is your lucky color. Ang mga Pisces, yes, Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20, okay, may ara, makaangkon kompetensya. Nga, may kompetensya ikaw nga among magatakos ang imo ikasarang, halong ka lang. Pisces, kay may ara nagaplano nga gubon ikaw. Na iyaman. 3, 7, 12, 44 mga maswati nga numero, white is your lucky color. Okay, dayon lang, go lang. Katuan na to ng zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries naman, amoy ning mga natawo, Marso 21, tubtob Abril 19. Badoga, daw nagakompormi sa imo bahin ang nagakatabo karon nga adlaw. Kung mag-apply ka trabaho, advice ang imo sini horoscope, kaayuhan lang. Kay kung qualify ka, mabaton kay kyan. Kag kung ano man ang imo ginumpisahan, kinanglan matapos mo man. Mas wati nga mga numero sa mga Aries, 6, 8, 13, kag 39, emerald green is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus naman Abril 20 to Mayo 20. Abi mo bala Taurus or mga Taurian, ikaw or kamo, amo ang mangin rason, no? Para nga mag-ayuhay ang wala nagabugnuhan na nga miyembro sa inyo pamilya o kung upod nyo man, friends nyo man, o kung sa trabaho man. Kag nahanungod sa income or sa kwarta mayong sulod sa kwarta sa inyo. Or kung may negosyo pagit. 13, 19, 37, kag 45 mga maswati nga numero, electric blue is your lucky color. Ikaw naman, Gemini. Gemini, Mayo 21, Mayo 21, tubtubunyo 21. Gemini, sino sa imo horoscope, sigaruduhon mo lang nga hindi madula ang pagsalig sang mas superior sa imo ginatrabahoan. Abi mo, Gemini, may tawo nga mahisa sa imo, kag maghalong kagid sa iya, suno sa imo zodiac sign. 5, 16, 22, kag 42 sa mga maswati nga numero, orange is your lucky color. Kadtuan naman nato ng mga Cancer. Yes, Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22, pamatiing inyo horoscope. Puno kamo sang energy, Cancerian. Puno kamo sang energy, mapagsik kamo, pero ang katamad galing gapang ibabaw sa inyo, abi pakigbato iina para wala hinulsulan, para matapos ang tanan ago. 7, 23, 34, kag 41 mga maswati nga numero, oak brown is your lucky color. Yes, Leo, ang mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Yes, Leo, ang inyong horoscope nagasiling, malipayon kamo karon nga adlaw, preparado kamo nga magsuporta sa inyo pamilya o kung sa inyo man upod sa trabaho sa kung ano man ang ginaplano, ba supportive gali, no? Kag sa mga singles nga Leo, may ara ka bag-o nga maluyagan o kung may bag-o nga mga luyag sa imo. 2, 25, 32, kag 48. 10 is your lucky color. Katapusan natin nga zodiac sign Virgo. Ang mga Virgo, amo ini mga natawo,
Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo, kinahanglan diplomasiya lang dapat mo himuon karon nga adlaw ha. Dira mo lang ipaagi. Kag may posibilidad makaangkon man sang tensyon sa tunga mo posible may tensyon nga magatuhaw sa tunga sang imo mga neighbor na mga tupad balay o kung upod mo man sa trabaho. May swati nga mga numero 17, 38, kag 41. Your lucky color is electric blue. Imponto stress ang agtunay na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Ang aton pagbasa sa mga zodiac sign para sa aton horoscope karon nga adlaw. Happy weekend para sa aton mga palangga nga mga tagparamati. Pero antes man si Tita Wilma magpaalam sa karon niya nga hapon, ang aton na Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Psalm chapter 18 verse 1 and 2. I love you, Lord, my strength. The Lord is my rock, my fortress and my deliverer. My God is my rock, in whom I take refuge, my shield and the horn of my salvation, my stronghold. I can't say goodbye. May damugin nga salamat sa inyo. Happy Mascara sa mga taga-Banwas ng Bacolod. Enjoy and be safe always. And happy Sunday, boss. Happy Family Day. Enjoy lang sa maskara. Update niyo pamilya, di ba? Sa Lunes na naman kita magkakita ay standby sa mga taong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio!